Sa number 4, nagapaandam karon ang PNP sa mga tumalanaw pati na sa mga atleta nga likawan ang Pustahanay sa ginahirapit nga finals para sa Negros Island Region Athletics Association meet. Ang mga madakpan nga nagapakigbahin sa amo nga illegal nga pustahanay ang sarang nga arestuhon sang kapulisan. Ginsiling ni Police Captain Dax Santillan, ang spokesperson sa BCPO. Miyara sa kapulisan nga wala naka-uniforme kag nagabantay sa mga sporting venue sugod madakpan gilayon kung may nagakatabo nga pustahanay. Dugang ni Santillan, bangod anad na ang syudad sa pag-host sa mga dalagong aktibidad. Nakahanda ang bugos nga puwersa sa kapulisan para sa amo nga mga butang ilabi na nga nagahilapit na ang finals. Ginasiguro naman ni Santillan nga safe ang syudad para sa mga atleta sa piyak sang ginreport ng mga hold-up incident sa Bacolod. Smooth going ang paghiwat sa NIRAAM suno sa obserbasyon sa BCPO. Natala nang i-deploy sa BCPO ang dugang ilang nga puwersa sa Biyernes nga adlaw agud siguraduhon nga malinong ang paghiwat sang finals ng mga games kag closing ceremony sa Domingo nga adlaw. Monitor nga may nagapustahanay sa umpang. But kung may ara, ginadiscourage na kanina, kagi kailangan natin sa concern siguro ang atong mga intelligence or operatives kasi makalong into that. Kaya sa ibalo sa tanan, not only nga ang BCPO, seen ang visibility, kaya makita ang seen nga police visibility. Hindi mga police na ito nga naka-plaincoats. So, gina-discourage na ito. Kaya kung may makita kita, arestuhan na ito ang hindi nga ito participant.